Sa malinong nga hapon sa Lunes nga adlaw Hulyo 28, ginkakibot sa mga residente ang isa ka lapsag nga ilang resapuan. Wala na sa kabuhi nga ginbilin lang nga daw kaangay sang sapat. Ginputo sa plastic, ginbilin lang sa kilid sandalan sa Barangay Bonifacio City proper. Daw basura lang nga ginpabayan. Sunod po ng Barangay Nelson Panaligan, nakita ini sa ila utility worker nga si Benjamin Sale, samtang nagapanglimpyo sa basura sa palibot sa barangay. Pagbukas niya sa plastic, dito na niya nakita nga lapsag ang unod. Gilayon nga nagresponde ang mga opisyal sa barangay kag kapulisan nga ginabanta yara sa 7 o 8 kabulan ang edad sa lapsag. Nagapanawagan naman ang opisyal sa barangay, ilabi na gid sa Iloy nga magpakita kag magsungka. Ginpayag pa, ginblisingan kag ginlubong ang lapsag sa bulig sang kapulisan kag sang barangay. Sa karon, ginaimbestigaran pa sa otoridad ang insidente. Ako di matumod kung sino ang responsable nga nagpilin sa lapsag. Pwede siya hindi ka pang limpyo, may mga basura na hindi na panipon niya. Isang ulit nakita ya po na, siguro daw kuhan lang yung bla, yung ang alin sa sapat siguro. Nga basura lang? Pagbukas ya, kita ya nga daw, may itsura, ganyan nagawa ng iyas ng tao. Mga K5, pipila sa ato nang nagahanda mo magkaanak. Kag once na mayara kasi ni, ginakabig nga grasya nga gikan sa mahal nga makaako. Pero makabatas ka ba na? Kung mabatian ang inigabalita nga isa kalapsag ang wala kanamo-namo ang ginhalid na lang sa kilid sandalan. Balita na gikan sa city proper. Ako naman sa K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan Iloilo. Number 1 kita. K5 News of Fan. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.